cafe nga may comfort food kag kape pero malinong kag relaxing ang view. Pwede dalaan sang bisita. Ari, ang suggestion namon para sa imo. Kung nagapangita ka sang pang-weekend nga tambayan, pang-unwind na bala nga lugar nga malayo sa kagahod sa mga salakyan kag sang tiyak balay mo nga nagasigi videoke. Pero may manamit ka pagkaon kag makakapi-kapi ka. Syempre, kung matambay ka na lang kid, ang may manami man nga tanan-awon. May isa katago nga lugar nga mga isa lang ka oras or less nga drive halin sa Bacolod City. Kung halin ka sa Bacolod, diri ka maagi sa may Barangay Granada nga highway pasaka sa Barangay Alangilan. Ining dalan bala nga pakadto sa Kompestuhan, usuyon mo lang gid ni. Kag pag-abot mo sa may bangga sa left antes lang gid sang Kompestuhan. Ang bangga sa tupalya mismo sang pader sang Kompestuhan nga may mga signages sa mga resort. Liko kada. Mga 10 meters lang nga rough road, sementado na inadason. Rektahon mo lang gid. After sang Almadria nga resort, may gamay nga bangga pa right, sudlon mo na ina. Ini ang Selom Cafe. Yari ini sa sitio Mambucano, Barangay Kabatangan sa Talisay City. Ang alagyan pa sulod, magamay, pero may parking space sa sulod. May indoor kag outdoor seating sa cafe. Ang Selom, ang isa ka klase sang tanom. Kilala ini sa Pilipinas bilang sahod yaman plant. Sana all sahod yaman. Isa ka popular nga tropical nga tanom nga may malapad nga mga dahon. Actually, kung mahilig ka sa tanom, manamian ka di kami mga tahom din sila nga mga tanom mismo sa cafe. Pwede ka magkape-kape diri sa sulod or kung gusto mo sagwa ka while overlooking sa kabukiran sa palibot. Nagaatubang ini siya sa ginatawag nga Mount Makawili. Ang daw babae na bala nga nagahigda nga shape sa bukid nga may nagabulto nga dughan. Itaon man halin diri ang syudad. Mabugnaw ang hangin kay nataasan. Malinong, matawhay, kag relaxing ang ambiance ng cafe. Pwede ka maka-order sang kape o kun hot choco. May mga all-time favorites man sila. Nablang pareho sa mga nachos, mga cheese sticks, pang pares mo lang sa kape. Or kung all-day breakfast ang trip mo, pwede man. May tapa, o kung homemade na corned beef, may ari diri sila. Kung ari ka di, pamatsag mo do kalayo-layo gid sang biyahe mo kay do puro bukid ang nagapalibot sa imo kag wala gid sang gahod. Except kung may babaan ka katupad sa lamesa. Kag personally, nakadala na ko diya sang mga Manila friends. Wala gid nag-fail. Lipay-lipay sila kay nakakita sila sang amuni nga view nga lapit lang sa Bacolod. Lingaw gid sila sa amuni nga ambiance kag pati na sa food. Open din sila Tuesdays to Sundays from 9 a.m. to 7 p.m. Gani kung gusto mo mag-relax o kung magkape-kape lang, bonding with family o kung barkada o kung magdala sa bisita over coffee. Ini ang lugar para sa imo. Sige lang sa pagpanglugayawon. Ako si Romeo Subaldo kag ini ang Tripping ni Romeng.